mga kaaksyon sa ikaduha ng hugnat sa inyo programa. Aton programa, still nagapamati kag nagamonitor kamo sa Aksyon Radio Bacolod. This time, aton na pamatian, Laida Trencio sa ambahanon, halad sa gugma. Ang halad sang akon nga gugma, ang dugan ko kag balatyagon, ikaw lamang akon palanggaon. Tob-tob nagapitik ining korason ko, ikaw lamang ang ginsaaran, sining gugma kag balatyagon, ikaw lamang akon palanggaon. Tob-tob nagapitik ining korason ko, ang gugma ko hindi magbago, ikaw lamang ang ginpalangga ko. Hindi ko mapaton nga madola ka, ano na lang pagwala ka na. Ang halad sang akon nga gugma, ikaw lamang ang ginsaaran, ikaw lamang akon palanggaon. Tob-tob nagapitik ining korason ko, ang gugma ko hindi magbago, ikaw lamang ang palangga ko. Hindi ko mapaton nga madola ka, ano na lang pagwala ka na. Ang halad sang akon nga gugma, ikaw lamang ang ginsaaran, ikaw lamang akon higugmaon. Tob-tob sa katob-tob pansang akon kaboy. Aka kung tamyaw dyan sa balay nga ako ni Esposo, Junior Trencio, my good neighbor, Alan Kibral, Mike Alvarado, sa Barangay Robles La Castellana, to all my friends, to all my families, to all, good evening to you, ang nagatamyaw, Laida Trencio, kay may limit kami. Mayong gabi sa inyo tantanan, kag good evening sa inyo tantanan. Salamat sa imo, Laida Trencio. Salamat. Okay. Hello, good evening, listening from Laguna. Salamat, Leamel Adhiwari, no? Leamel Adhiwari from Laguna. May gabi man kay Remar Hicano Halazgo.
Good evening, Action Radio. Tamiyaw kami, Family Halasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tayapan Family. Request ko na yun kahoy nga lawaan. Walang taon tani karon, no? And of course, may gabi man kay Alimar Oreta Palma. Tamiyaw ko, Family Palma, sang Hacienda Bonite, Barangay Hagibit, La Carlota City. Uy, good evening kay Sir Bea Jonathan. No? Sir Bea Jonathan, kapamati kami sa Purok Hollow Blocks, Barangay Singkang Airport. Salamat. Harana Intrata Dason. President Dennis Richard Tibor Roma. Uy, salamat gali kay sa Diani Oiseser, no? Pamatigid siya subong. Salamat. Embong de Ocampo, good eve. Pwede ka request, matod nila. Monitor kami diri sa Maaw. Ang iban, karon naman because this time, aton pamatian, Jusing tupas sa ambahanon, badlit sang kapalaran. Katamis sang aton pagpalangaan. Abito, tanan walang katapusan. Ang tanan nga bagay kung pinagbago. Nagdula ka sa aton pangako. Nga ako ginluiban mo. Pinagigid magbago. Sanglit ikaw ang tanan sa kabuhi ko. Magbalik ka, nagahulat ako. Inibala ang guhit ng aking palad. Paghigugma, ako magahulat. Inibala ang tampat na higugma. Inhampangan, kaginluiban. Maabala nga ako ginluiban mo. Dugma ko hindi nagimangko. Sanglit ikaw ang tanan sa kabuhi ko. Magbalik ka, nagahulat ako. Inibala ang maglit ng akong palad. Paghigugma, ako magahulat. Inibala ang tampan maghigugma. Ginhampangan, kaginluiban. Nga bala nga ako ginluiban mo. Gugma ko hindi nagid magbago. Sanglit ikaw ang tanan sa kabuhi ko. Magbalik ka, nagahulat ako. Magbalik ka, nagahulat ako.
Dira sa Procaptaligon, barang kasumag, ang akong asawa ginatamyaw ko gid, ang akong asawa si Nida Tupas, si Noy, ang akong nga apo, tanan ko nga mga kaupod, kaya ang akong nga panamyaw, ihatag ko lang nga pare Alvin, kaya dawag alang gid, limitado ang panamyaw. Okay. Okay, salamat gid sa imo. Parang juicing Tupas dara sa Purok Mabinuligon, dos Barangay Sumag. Ginatamyaw ko dara si Nida Tupas, Noy, Kylie, King, Arvon, Syra, Archon, Nining, Noy Willie, Boning, Joy, Ihado Toto, si Ruddy, si Rogin, Mina, Nora, Gaston, and of course kay pari Eddie Muyko, dira sa Barangay Salvacion na Carlota, family, Soriano, Flores, Bargola, si Kyle, of course, Barbara Halde, Yossi Junior Morante, subong man si Marvy, sang Haniway, si Richie, kag si Nonoy Borja. Ayos, salamat Gidoy. Good evening kay Reynaldo Pedroso. Good evening Harana Action Radio. Pwede ka request Dandan Suhi. Mayo lang kay mayo lang ang pagpamati sa family Pedroso sang barangay Baras-Barasan, Siyudad sang Sipalay. Oy, maayong gabi dira sa Baras-Barasan, Siyudad sang Sipalay. Of course, kay Nene Jean Gancho Capato. Lantaw gid siya subong gabi. Salamat gid. Of course, kay Eddie Lao, sir. Good evening. Harana sa aksyon. Lihog lang ko pwede ka-request tuburanda. Lihog. Okay, salamat gid kay Javia. Okay, good evening Action Radio Bacolod, tamyaw ko gali family Javia sang Capitolville. Maayo nga pagpamati. Okay, salamat gid. Kay Gina Resante Mahugay. Maayong gabi sa tanan taga Ilopez kag pamilya Resante. Oy, Baryoga Frey, pamati man siya subongo. And of course, maayong gabi sa tanan nga member kag admin sang Energy Funds Club. Okay, good evening. O ang iban karon namon because this time aton na pamatian Rosario Paya sa Ambahanon yanang yuhom mo. Yung sang himaya kag sa dughan ko namukadkad ang gugmang panganay
mapintas nga dalit sina kamatayo. Ngayong gabi na sa island ni Nay Poreng, Larida, kay Father, subong man sa mga Losauro. Sa kay Sister Carmen, Bimira Gracia, mayong gabi, Ines Lilyong. Dira sa amon pa ni Malay, mayong gabi, ilanda sa tanan. Ang nagapalamati, Rosario Bayang. Salamat sa imo Inday Rosario Baya kay Elbino Barombado. Good evening, Action Alvin, Tamyaw ko lang family, Elbino, kag Abaile family. Nagamonitor gid kami subong. Okay, salamat gid. Ayos, gamonitor kami diri subong sa barangay DSB Pandanon. DSB basta Domingo. Permi kami kapamati sa Harana. Berioga Ray, salamat. Maria Teresa Hofelenya, good evening. Pa-shoutout po sa amon lugar sa Bayabas 1. Barangay Caridad, Bago City. Oy, good evening kay Christine Loreno. And of course, si Che Rick. Eric Rojo Asyado. May gabi, Action Radio. Bacolod. Kapamatik kami subong diri sa Quezon City, Metro Manila. Oy, salamat. Salamat gid tamiyaw lang ko sa taga Purok, Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Murcia. Salamat gid nga badamo. Of course, kay Manjo Amejo, may gabi aksyon na Alvin. Monitor lang kami diriya sa Hacienda Bilitin, sa Balay Dako, Etem Ibanez, Longlong Pilayo, kagkay Katsila. Ayos, salamat. Palihog lang ko tamyaw kay Saning Sir na Tony Aida and isang Kasilingan Village. Moises Willie and Ben kag Melba Yang. Salamat gid. This time ato na pamatian. Noel de la Peña sa Ambahanon, Delilah Teresa. Ako nabigol sa babae na akong ginahigugma. Ang iya pangalan mo si Teresa. Teresa. Nga wala mo pagbato na ang akong paghigugma. Kung mo gibaton akong malipayon sa karon kasakit kalisod ng kun kay ikaw ng babaeng natunan kong higugmaon. Ano pa ang pulos na mabuhiyak sa kalibutan? Kung wala ng babaeng akong naluyagan. O gintalikdan, akong nagakalisod nga daw halos maguba ang dukha. Waay pasawa, waay ako nobya. Hindi ako liwat na nga magigugma. Kay basing mapaslawan naman parehas ang una. Basing mapaslawan naman parehas ang una. Dagli sa Tandas Village nga tamyaw ko lang na si Ronnie Cloud kag si Jocelyn Cloud kag si Pare Arturo kay birthday ako naman kag sa ano pagid
Mayong gabi na tanan-tanan sa Don Salvador, Benedicto, sa inyo tanan, pasensyanay, kay limitado sa bungamon panamyaw. Ang nagatamyaw si Noel de la Peña. Okay, Noel de la Peña, salamat, Gid. Ay, good evening nga kay Wilma Inocencio Cabarles. Ga-monitor gid siya subong gabi. Of course, sa Barangay Caridad, Ciudad Sambago, Maria Teresa Hopelenya. And of course, good evening kay Christine Loreno. Ginatamyaw man ni Eric Rojo, Asyado, may gabi. Action Radio Bacolod, kapamati kami subong sa Harana, diri sa Quezon City, Manila. Salamat, Gid. And of course, ginatamyaw ko dira sa Barangay 33, sa kay Barangay Toto Jun Malayang. And of course, Antonita Mahilom, Willie Mahilom. And greet ko lang Manog Bulkit dira. Yos, salamat gid sa DSWDC Sinaida ang nagapanamyo si paring Noel. Okay, this time ato na pamatian si Nick Ubas sa Ambahanon Martir. Kahapunta, nagligad na tuman katamis mahandurawo pirmi nakabalik sa sining panungduma sa akong pag-isahanon di ka malimtan sa pagtulog ko ginadamgo ka bangon ikaw lang gid ang hinahigugma sing walay kapangdanan imo ako hinbayaan masakit na batyagon sa akong dughan. Apang anhon ko kay wala ka na sang iban nga bukto nang kun ka handumon ko na lang ang katamis ang tanan kay ang atong nagligad nangin kahapon lamang panangili kung magbalik ka sa ako sa tanan nga oras handa magbato bisan ano ka man ang imo nga kahapon palangga ikaw gid lamang ang sagihapon apang ankon ko kay wala ka na sang iban nga bukto nang kun ka katamis ang tanan kay ang atong nagligad nangin kahapon lamang handumon ko na lang ang katamis ang tanan kay ang atong nagligad nangin kahapon lamang. Mayang gabi sa Tupad Balay, sa Barangay Busay, Peño Lizares, kay Inday Melanie Kaglin. Mayang gabi si Utan, Nick Ubas. Okay, salamat gid sa imo, Nick Ubas from 0854. Good evening, pare, ginatamyaw ko
ang kaupod ko nga senior citizen, ilabinagid sa amon Presidente Bobot Espinosa, sa amon Barangay Kapitan Eric Espinosa, sa akon mga kapdanan sa simbahan, ilabi na sa Mormons, ilabi na sa Culaboy, Tolosa, sa Family de la Torre, Benedicto Family, Mamar, Agosto Legario, Villesa Family, Ribeche Family, sa Barangay San Miguel, Culango, kay Presibal Culango, sa Barangay San Miguel Edwin Miranda, sa akon kumpare Balunsoy, Sang Purok Arceo, and kag family mahilom sa Calatrava, kag tiyo kuda kay Dudong sa Makasilaw, kag kay tiyo kuda Dudoy nagapanamyaw, Crispin and Marina mahilom danyuhan sang Purok Arceo, Barangay Minuyan. Salamat kay 0854 this time aton pamatian paring Vic Ubas sa ambahanon may duha ka bulak. May duha ka bulan ang akong ginpukaw, nga mo ang magkapukaw sa gumang putli. Sadlaw nga tanan, ikaw ang napilian, ngayon rikaluko sa dugan. Gugmang ibig, madiligid maglubad, ginahandong ko ikaw, palangga ko. Sadlaw nga tanan, ikaw ang napilian, regalo ko sa akong dugan. Gugmang ibig, nga diligid maglubad, kinandong ko nga ikaw, palangga ko. Sadlaw nga tanan, ikaw ang napilian, nga inog regalo ko sa akong lugar. Nga inog regalo ko sa akong dugan. Okay, salamat. Salamat gid pare. Vic Ubas from 3005. Good evening, Action Alvin. Monitor na kami diri sa Harana sa Barangay Nagasi, La Carlota City. Boy and Mercy Salmorin. Esther and Carlos de los Santos, Action Alvin, pwede ka request to Buran. Salamat gid. Tamyo ko lang dira ang anak ko si Roy de los Santos ang Barangay Batuan, San Enrique. And of course, kay Dolor Catino, isang Purok 1, Barangay Nagasi sa siyudad sang La Carlota. Salamat, 3005.
Bro, good evening. Inatamyo ko asawa ko dara sa Tiglawigan, Cadiz. Bro, ang anak ko da sa si Cute. I miss you, palangga ko. Ang nagapanamyaw si Don Bosco. Request lang ko, kanta Mahal, Tandaan Mo. Ang malang na bro Mahal. Okay. Ay, kadamo pa sa magahalad sang ila mga mahigugmaon nga mga ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:03. Para sa heavy duty Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
Malolo kami sa himpi. Naupunay kami nga duha. Anay sang olihi. Nag-agi ang mga disgusto. Sa wala palang madugay, nagbulag sa akon luyo. Kay dili ikasintin sang akon mga pagbiyak. Kay wala gid man naghalin sa akon ang mga sala. Istigus ang langit, pilmado ang duta, nga sa imo nakalin ang mortal nga sala. Kay amo ining balon sang primero tang luyas. Daw halos kusap na yon sang duha ta kapalan. Ano ang nadisgrasya sa hinali bumulat? Kanugon lang sang gugma ko nasa imo ay nana. Mayang gabi landa sa baday sa kay Raul Parcon. Happy birthday landa boss ola. Nagsakay manong rode sa airport kag saya sawa kag dira sa baday. Mayang gabi lang sa inyo tanan. Salamat gid sa imo, Miss Linda Parcon. Oy, may kabilang ha kay Nestor Ibuseo, of course kay Mario Bacauco Irad. Good evening. And of course si Jason Sibonga Magalona, pamatigid sila subong, especially si Rosalina Arellano Espadero. May gabi man kay Villena, Rudy Villena and Ebat Villena. Ayos kinatamyaw ko dira gali si Ray Oplas sa Boracay. Subong man si Rebecca Barrientos kag si Maribel Ing Cabo. Nagapanamyaw si Inday Karing. Okay. And may gabi man kay Nabal Gumban. Hala, waswas mga kababayan ko. Salamat kid from 8872 Action Alvin. Good evening, kapapati kami sa Aksyon Harana. Tatay Ben Presto sa Sanghandumanan. Paring Willie Minyo Buebo. Request lang kami Yellow Bird instrumental para kay Marjoret kag Sang G. Lopez Haina Elementary School BC Bacolod City. Salamat 8872. This time ato na pamatian na. Magandang gabi po, bayan. Parang Winnie Pautan. Kay palad ko nga lang ko nga ang bukma hindi magkadayon. Bisang sakit ako ng tuson lamang inday ikaw magmagbayon. Ang kahapon ako
man na pagpamati kay Ilse Tumbukon, subong man kay Francis Tumbukon, sa pamilya Tumbukon dito sa Barangay Katuwaan. Mayang gabi kay subong man sa kay Noel Pidanya, sa kay Lando Trinidad. Magandang gabi po. Banwa. Pareng Winnie Pautan, salamat, gid. Oy, may gabi lang ha, kay Armando Regalado. Sining niya kanami isang ambahanon sa Aksyon Radio. Mario Bacauco Erad, good evening. Salamat, gid. Subong man sa kay Christine Menyes Villalobos. Good evening. Gamonitor kami diri sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Request lang, pirot songs. Amo na to kagina, no? Mga pirot songs. Salamat, gid. And of course, good evening, malipayon nga pamati kay lihok lang ko tamyaw nining Aberia kag naga-monitor gid kami, no? Diri kada Domingo ng Liway, kapanamyaw Adelina Puyong. Okay, this time aton pamatian Caridad Toledo sa ambahanon walay angay. Walay angay ang kamingaw nga magpuyo nga walay kalipay permi ang buot ko inapungaw gikan sa walay pa huway nga pagtuan o dughan ko ihonong na ang mga kasakit kay wala gid sing naawa ang makapahit sang nagaagay kumaluha kagsisin-uayhan ang sarang maawa ang makapahit sang nagaagay kumaluha kagkasan o ay ha san o pa mapala ang mga kasakit ikan sa pagdagha ang mga kasakit gikan sa pagdagha. Ginatamya ko lang na sa Purok Sabi, si Ninita Abanid, kag si Jumidis Abanid. Subong man si Rosita Villaruel, kag si Mimi da sa Purok Paho. Kag subong man ang pamilya Brinkis, ang nagatamyaw si Karing Toledo. May gabi ba na kay Doña Hasmin Galagate and Mari Irina Rabes. Go-monitor sila, no? Ginatamyaw komandera kay Pare Puto, kag sumuman kay Eva, kag kay Pare Pido, kay Mari Celia, kag Jolie, Yado Ipnik. May gabi lang sa inyo tanan. Pare Puto, ari kami kanta ko. Okay, may gabi lang kay Rodel Pedrick, Bulong Menya Sang Mena Losay Gamay. Ayos Salamat gid. Uy, may kabilang dara sa Barangay Canroma. Ginatamyaw ko dara si Barcelisa Campanier from Roger Bahon. Okay. Salamat gid. And of course, maayong gabi malipayon nga pagpamati kay kuan siya? Armando Regalado. Nagapamati kami subong diri sa
Montara Isabela. Oy, salamat, salamat. Gina Recante Mamugay, we're listening here in Bahrain. Salamat sa Bahrain. Kapamonitor gid sila. Salamat gid, no? And of course, mayong gabi malipayon nga pamati dira naman sa kay Elmeng Pasio, Tesi Pasio, Shirley Gomez, request ko Faithful Love. From Flor Sirungoy, isang Hoya La Libertad, Negros Oriental, 0752 this time. Aton bi pamatian para makaupod lang siya. Importante kay Arena. Ready na. Emma Cabalida sa Ambahanon, Gabo o Gintaon. Kaluoy ning kabos kong ka, imtang tarong. Ug sa dogan luntay. Kasakitan, ginabalos ning alaong. Sa kahimtangan akong kabos. Nasayot ka ba di ay sa paghigugma? Sama ingon ka na kung naghilak. No, ako sa mata doghan, kuy lumos na og sa kalit. Imo akong aging talikdan. Kung ang tanan balonon ko sa lugna na. Sa dogan unsay kasakitan ginabalos ning alaong. Sa kahimtangan na kong kabong. Nasayot ka ba di ay sa paghigugma? Sama ingon ka na kung naghilak. Duha ko sa mata, doghan ko'y lomos na. Og sa kalit, imo ako nga tintalikdan. Inatamya ko dira si Dindin Lopez sa West Alegre, kag akong mga mangho dira sa Linigaran. Si Turodi kag si Tune, kag si Doyberto. Usa dira sa Royal Meadows si Dab. Nansano ang konsilor si Taknoy kag si Bambe. Oh, maayong gabi tanan ang nagatamyaw. Sinida pagid sa doktor. Unida ang yan driver. Yang magpatamyaw siya niya. Nalipat magkos yung ngalan. Ang panamyaw Emma Cabalida. Oy, sige Emma Cabalida. Okay, ati. Sige. Salamat gidinday. Emma Cabalida. Ahay, katahom sa mga ambahanon. Watching from Yufuf, Saudi Arabia. Oy, isang good evening Ronnie Mananghaya. Daw matulugan man ko sa kahaponanon. From Gina Resente Mamugay. Salamat gid. From 4407, good evening, Action Alvin. Tamyaw ko lang ako namiga, Frida Ahmad sa Barangay 39. Nagkapanamyaw, Sonia Baira sang Rosal, Takuling. Okay, salamat. 9796. Mayong gabi, Action Alvin. Naga-monitor na kami diri. Ginatamyaw ko si Tioy Didoy Palma. Nga nagayuhom gid kung mabatian ngalan niya sa radyo. Oy, ginatamyaw ko man si Mila kag Sanita Mansayon sang sitio Canlaon Tres.
Gregorio kag Abalo family. Sa kay Nestor Dichoson, ma-request lang sang organ ko. Kag kung pwede, one more chance. Nagapanamyaw, liway sang sag-ang. Salamat, gid. Arina, pamatian ta. Pareng Losing Piskadero sa ambahanon, hain ang utlanan. Ang kinabuhitan, nginig kalibutan. Adunay kasakit o kalipay, dunay kapakyasan o kalapusan, at pagkinitanan pagsuway lamang, pagkapaiti ay ni kapalaran, kanunay mahilag hinughan, huwag kasumpungan sa mga kasakit, luhay ay saksi ni initanan. Ay nautlanan sa kasakit, nagibati ko karong ninindughan. Ikaw unungan na, uno ni kinabuhi, pagkapaiti ay ni kapalaran, kanunay magkilan kinindughan, huwag kasumpungan sa mga kasakit, luhad ay saksi nining tanan. Natamyaw ko lang sa Barangay Abona, si kayo Madam Margarita Brinques, si Kagawa rin ni Brinques, subong si kayo Ma'am Alma, kag diri ang alas may katabla sondre, si kayo pare Tony Bernel, kay Mare Flor Bernel, kag sa kay Kapitan na rin nila Discotedo. Mayong gabi sa inyo tayo. Okay, salamat gisimo pareng Losing Piscadero. Ginatamyaw ko dara si Father Jovic Lemoncito sang La Carlota City, kag subong man kay Father Francis Perez sang Triumph of the Holy Cross sa Barangay Estefania. Dira man sa Paco Udo kag Dos kay Ray and Neneng Oplas. Oy, good evening. Subong man kay sa Celine Holmes, kay Virgie Olpindo. Kag happy birthday kay Lord Earl Chismo. Subong adlaw. Oy, pagpanamyaw gikan kay Inday Rosita Villa Ruelo. Oy, good evening ha kay pareng Mimi. Ayos ha. May gabi man kay Marthony Pila. Good evening. Gamonitor kami sa Bacolod. Pa-shoutout family kita sang Cadiz. God bless Action Alvin. Salamat. Gamonitor mo no si Grace Foss. Sila niya, Day Evelyn Oxenia, Meller, please pamati katahom harana. Thanks, best regards. Salamat, Grace Foss. Good evening, Action Alvin. Ginatamyaw ko dira. Gali mga tiyo ko sa Cadiz, Hector Kita, Edwin Kita.
always gid sila kapamati. Monitor kami diri sa Bacolod from Marthoni Pilya. Salamat gid. Of course kay Jescon Condino. Good evening, nagapamati kami diri sa barangay Ayungon La Carlota, upod si Loser at Dodoy Condino. Thanks, God bless, Jescon Condino. And of course, ginatamyaw ta, malipayon nga pagpamati kay Nongboy Porol sa barangay Talubangi sa siyudad sang Kabankalan. Salamat gid ayosa. Pamati gid kuno si Nongboy Porol kag ang iya asawa si Nang Sabet Porol, ang iya nga mga kabataan si Melissa kag Porol sang barangay Talubangi sa siyudad sang Kabankalan. Aryo ato na pamatian Maribiol Piscadero sa ambahanon ang aton nagligat. Kay nang Maria Pigusi mayong gabi na kay Yasmin Galagati, kay Parinado Galagati, kay Erin Arapis, sa tanan-tanan nila pamati mayong gabi. Salamat gid mo Maribiol Piscadero. Kay Ma'am Gloria Hena ga pamati gid siya subong o siling niya. Good evening ka pamati gid ko di subong baw. Salamat gid. Yan ang yuhumo. Thank you. Kay Trexie Ibuseo ginatamyaw man si Pare Nestor Eboseo. Salamat gid. Maayong gabi man sa tanan ginatamyaw ko dira sa Purok Margarita. Sila ni Verlin kag Richard Pareño. Kag subong man si Maymay
Garumayan, si Lani Sabay, kag si Montibong. Namigid sang pagpamati namon. Salamat gid. Nagapamati sila samtang kainom ko no. Liog lang ko request. Memories of our dreams, instrumental. Karon gid. Salamat gid no. Request nila. Ay. Damo gid yo. Good evening, Action Alvin. Bao, salamat ka naka-live. Gidman ang harana ba? Ay, ayos. Wala kami diri absent. Wala. Ara, amon idol si Rosita Villaruel. Malingaw gid kami sa harana. God bless you, Action Alvin. Salamat, Virgie Olpinda. And good evening sa akong lolo nga si Papa Pando Batigas. Nagapamati man tanan kami diri sa Narakawayan. Nagapanamyaw bibing bata ni Armando Batigas. Ari kami subong sa Bacolod. Ayos salamat. Salamat gid. And of course ginatamyaw ko ang akon pamilya nga taga Narakawayan. Tanan nagapamati. Kay Bibing Berna Bibing Banay Tanhusay sang Granada, Bacolod. Salamat gid. Okay. Ang inyo request, mga instrumental song sa liwat nga pagbalik sang Action Radio. Dugay-dugay pagkatapos sini Action Radio Philippine Standard Time alas 8:37. Para sa Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo
Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros. Inyo nga mga request una hunta. Rose Tattoo from Maria Fe Gose. Okay, salamat on the lead si paring Winnie Pautan. Subong man si paring Lusing Piscadero. Hambal ni Castro Cheryl. Pa-shoutout na sa panako nga si Archie Castro. Kapatuyugid, no? Kapamati kami diri sa La Carlota City. Thank you. Kay Cheryl Castro, panamyaw pagid
Sa Ace Mark, sige pamati kami. Ayos shout out Castro family sa La Carlota. Salamat. Uy, good evening kay Ray Gore Valenzuela. Action Alvin, lihok lang ko na tamyaw. Valenzuela, kag family Valenzuela, kag family Navarro, sang Alianza, Bago City. Salamat, Gid. Ario, sa request, Memories of Our Dreams. Salamat, Gid. Ay, mayong gabi lang galidera, no? May pahapon nga panamyaw ho. Palihog lang ko tamyaw sa mga kaupod ko. Kay Virginia Abalyo, Aquino Talaman, Liway Abalyo, Melia Angkahas, kag palihog lang ko patukar sang ambahanon Memories of Our Dreams para kay Mela Angkahas. Nagabangon gid na siya kung may sumba, sir. Ayos, sir, ano ni? Gabum gid kamudi sa amon. Wow, salamat gid nagapanamyaw. Gina Flores ang Kanlaon 3, La Castellana. Of course, may kabilang kay dara kay Tatay Julito Medalya, dara sa Maasin, Murcia. Love, Joshua Medalya ng Manila. Uy, silabot kita sa Manila. Salamat po. Stay safe po sa lahat. From Herminia Medalya. Of course, Action Alvin, pa-shoutout lang kay Jennifer Humbigos sang East Homes 1, Barangay Estepania. Kapamatigid kami. Subong from Virgie, Olpinda. Ayos At sige, ari na. Ang request, Faithful Love.
inaya si pareng Winnie Pautan on the lead, of course, sa rhythm, si pareng Lusing Piscadero. Ayos, Pau, nalipay, nalingaw sa pagpamati si Kapitan Marlo Rustica sa Barangay Bukana, Banwasang Ilog. 27009, oy, good evening sa mga miyembro ng Kabalikat Civicom 270 Ilog Chapter. Ga-monitor gid sila subong nga gabi. Oy, salamat Kapitan Marlo Rustica. Abi nyo, tapos na? Hindi. Kaya tani, may yellow bird. Sige, areho. Request nila, yellow bird. Si Hasmin Galagati, nagtindog na, kay nagsaot na si Hasmin Galagati. Tindog na paring lado. Kiay man ko no, si Maring Irene Arabis. Abi ko hindi kaya. Ara galigay ginapasaot na ka ginapakanta ng gitara. Salamat. Gid ayabaw, gusto ko pa gid galing kay naubusan na kita sang tiyempo. Maghipati ay naman kita sa madason nga Domingo sa pangalan ni Station Manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa, upod sa aton News Director and at the same time Production Chief Action Rex Cantong. Salamat sa aton mga haranista. Salamat sa inyo amon pinalangga nga mga tagpalamati. Maghibati ay kita sa madason nga Domingo alas 7 tubtob alas 9 sa gabi. Ini ang inyong regular host sa Harana, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Wala
Kung sa